Mayong gabi, Action Boy, sa aton mga tagpalamati. Yes, dutela nga pamangkot ako na. No? Una, anong reaksyon nyo sa sining allegation sa ining anti-GVA GVA group nga may irregularidad sa plebisito nga ginapatigayon? Reaction, para sa amon, sa kada may pinili ay amugid man ang reaksyon sa mga nagkakaperde, no? Oo. So, ba't binarespeto natin na agapati kita sa ginatawag na demokrasya, no? Ginarespeto man natin. If they will file a case, at tumangon na namo. I think ako gani for the best avenue for them is to file a case kung may question gid man sila sa plebisito, di ba? Yes, oo, may ano na, no? Pwede man sila mag-file sang verified complaint, no? Sa NIA or sa Korte, kung gusto nila nga iporsige ang ilang ginaaligal, no? Oh. Okay. Sir Are, kay daw madugay pa man nimo. Magi pa ni ma-apply pa ta sa ma-apply pa ang joint venture ni sa kuan sang franchise sa aton nga Congress, so medyo malawig-lawig pa ni. Meanwhile, nga gina proseso pa ini para madayon gid ang joint venture sa tunga sa Seneco kag Prime Electric. Can Prime Electric do something para nga mabuligan ng Seneco at this point in time? Total do halos sigurado naman ang joint venture. Pwede na makaamat-amat ang Prime Electric? Oo. Sa side namon, sir, wala na problema. Nakahambal na ang amon nga ang president ng Prime Electric na we will help, no? But of course, may mga legalities lang nga dapat mantunan, nga syempre para pa ang National Electrification Administration, no, nga naga-supervise kag nagabantay sa operations sa Seneco. So may halimbawa kinahanglan nila nga magsulat sa amon, no, nga naga-request na sa ano nga mga bagay kami nga pwedeng magbulig, sa ano nga mga fasilidad na pwede kami magtandog, no? Kasi technically and legally wala pa man kami authority, diba? Okay. Kasi wala pa man niya finalize gid ang ginatawag na joint venture, no? Ang pagpamakal sa mga assets, ang pagsulod sa Seneco sa Negros Electric Power Corporation, may transition period pa nga ginatawag, so mga amo na. But sa amon nga side, we are very much willing. No? Kung wala kita sang may mabiolate dira, no, ng mga policies and laws. Actually, sir, sa akong nga programa, ginapanawagan kung gidya mo bisan ang anti-JVA bla, kag bisan ang mga nagbuto, yes, kag amo man ning si Mayor Albe, nga pag-ari ng joint venture, ang ato ni muon diri is akong ganing suggest sila is bantayan ta ang ining joint venture kung bala matuman asang naga-propose ni which is Prime Electric, kung bala matuman ang mga ginpromisa ni mga promisa nga himuon kung aran ang joint venture, siling ko bantayan ta, ligay kita bantay nga matuman ini nga mga promisa. Yes po. Obligasyon naton ina, no, sa aton nga mga consumer, we will take accountability sa tanan namon nga ginahambal. In fact, may aragid kami iya nga detailed gid nga 5-year development plan. Naka-specify dira ano ang obrahon namon sa amon nga bulan, ano ang dapat ma-accomplish namon in sa amon nga bulan, sa amon nga tuig, sa first year, sa second year, sa third year. So igapagwa ina sa publiko, no? Para nga may talamdan ang aton nga mga consumer sang inyo nga bantayan. Di ba? Correct. Sang inyo nga may sulukton kamo bala, no, sa amon. Nga ambal ninyo sa 5-year development, dapat amo ni nga pasilidad mabaydohan na. Nga dapat may amo na kamo sinidiri. Nga dapat ang insidente sa power interruption mabawasan na. Dapat so
Action Boy is very much welcome din na, no? In fact, kami pagani ang mag-provide sa inyo sa mga commitments na magiging talamdan sa inyong pagbantay na ginatawa. Munang marami. Okay. Sige. Sir, salamat gid for your time, no? Thank you gid alang ko sa akong panahon. Salamat gid Mr. Jonathan Cabrera. Salamat gid Action Boy kag sa aton mga tagpalaglat. Sige. Mga ka-action, si Mr. Jonathan Cabrera ang spokesman sang Prime Electric. So